Arestado ang 27 anyos nga si Mark John Victoriano matapos gintudlo nga nagpatay siya tiya. Natabo ang insidente sa barangay Sugnod, Malinaw, Aklan. Nagwa sa investigasyon sa Malinaw PNP nga naagi ang sospek sang ginsugid sang tiya nga si Irene Victoriano nga ginhimuslan sini ang ginasagod nga baka. Natigayon madakpan ang sospek sa banwa sang banga. Patay ang 26 anyos nga lalaki sang gintiro sa sulod sang baylehan sa maalan maayon Capiz. Ginkilala ang biktima kay Michael Fuentes nga may igo sa ulo sang gintiro sang sospek nga si Gerald Del Yumos, isa ka tukhang surrenderer. Suno sa hepe sang maayon nga si Inspector Mark Anthony Garcia, nagasaot ang biktima sang gintiro gamit ang Bugakhang. Tuyo pa nga magpalagyo ang sospek pero nadakpan sa mga barangay tanod. Gindala sa ospital ang biktima pero gindeklara nga dead on arrival. Patal nga pila sa ulo ang naagom sang tricycle driver nga si Daniel Borcas ang nagbunggo sa nasugata nga di pasahero nga van. Suno sa investigasyon sang Batad PNP alang-alang nag-overtake ang tricycle sa truck rason nga nakabunggo sa nasugata nga L300 van. Natabo ang aksidente sa barangay Santa Ana, Batad, Iloilo. Ginamaneho ni Erne Porras ang van. Dead on arrival ang driver sang tricycle samtang nakaangkon sa mga minor nga pilas ang mga pasahero sang van. Yara na sa kustodiya sang Batad Police ang driver sang van. Gindayaw sa Hordan PNP ang pagbalik sang sling bag ni Terso Estelioro sang Sibuna Guimaras sa police station. May unod nga kwarta kang cellphone ang bag. Gilayon man naging kantuan sang tag-iya nga si Rolando Erpelua sang barangay Milyan Sibunag ang iya bag kag nagpasalamat sa pagbalik sini ni Estelioro. Gani kay Manong Terso, ipadayon lang ang pagpalapnag sang #SpreadKindness. Sa imo isig katawo.